Sa Good Vibes, isa ka ido nga napalapit na sa mga manunudlo ang nasapwa na lamang nga natumbas sa gwa sang gate sang eskwelahan. Nagpensar sila nga basi na ipit ini, gani nagamot-amot sila para madala siya sa vet. May report si Romeo Subaldo. January 12, 2022, nasapwa na lamang ang ining ido nga nagahigda, nagapula ang mata kay nagadiwal sa guwasang gate sang Emiliano Lizares National High School sa Barangay Granada sa Bacolod City. Pensar anay sa mga teachers, mapatay na lang si Newton. Makon man, matsyag, mapatay na lang isa. Hindi siya magdugay. Newton ang tawag sa iya sang science teacher nga si Lira Eduardo. Yung pangalanan siya na Newton, galing. Babae, galing. Pati wala na lang na islan. Parang naginalo na lang. Nagkakaano na sa sangalan niya. Nasa nga mga Ma'am Newton, manapin sa mga ngalan. Science teacher. Okay. Una, pensar anay nila na ipit si Newton. Nag-amot-amot sila nga mga teachers sang kwarta para madala siya sa veterinarian. Naghimo pa sila sa group chat para sa mga updates sa pag-ayos sang ido. Para kay Newton. Need form na GC para sa iyo, ma'am. Oo. Para mag-donate, mga update. For updates. Palangga siya sang tanan. Sa sini nga mga litrato, dom mga ginikanan ang mga teachers nga nagadala sa ospital sang ilang nga anak. Wala na makabangon si Newton kag ginahungitan na lang. Sa gin-x-ray, nakita nga wala sang fracture ang ido pero may mga plastic nga unod ang iyang tiyan. Posible sa kagutom, may mga plastic siya nga nakaon. Tagin X-ray, ano na find out gali? Nga anak Mga plastic. Ang unod siyang tiyan niya. Oo. Ano siya, plastic nga, wala pa na natunawan. That's why, guro, ang isa kan sa mga ano yan, na-constipate siya. Toxic sa lawas para sa Oo, mga ano. Si Newton ang isa lamang sa apat ka mga layaw nga mga ido nga gin-adapt sa mga teachers. Kung wala klase, wala man sila sang kalanon kay wala tao sa eskwelahan. Sa pagsugod sa pandemic, ginabalik-balikan lang sa mga teachers ang mga ido kay wala man sila sa mga kalanon. Sa pag-recover ni Newton, problema naman sa mga teachers kung paano na lang siya kung weekend. Gani, nag-decide si Lira nga dalo na lang sa iya nga balay para may matatap sa iya. Nga nag-decide ka man nga idalo na siya pa uli. Kaya wala pa may matipan. Weekend, tani ito siya, weekend. Kasi wala pa na may maupod siya. Oo. Di nang wala may makakaon. Puti talon ko lang for the weekend. Kaling tito nagluya, nandito siya. Sa subong, amo na sini ang sitwasyon ni Newton. Nagakurog, may mga pilas. Hindi makabangon, pero nagatingwa na. Try siya. Oh, yeah! Bago ko kitang gilos, Si Lira napalapit na sa iya, pero hindi siya sigurado kung bala pag-ayon ni Newton, mapatinir niya ini sa iya nga balay o kung magabalik sa eskwelahan, pero bisan anong matabo, bukas ang iya balay para sa iya. Gindayo naman sa grupo nga Back Project PH, isa ka non-government organization nga nagatatap sa mga layaw nga mga sapat ang ginhimo sa mga teachers. Siling nila, matuod gid man kuno ang ginahambal sang kadam-an nga ang mga manunudlo, mga baganihan.